Ginalantaw sang Schools Division of Iloilo nga gamay lang ang grupo ang yara sa likod sang serye sang pagpalaptas ng bomb threat sa mga eskwelahan. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Ernesto Cervellon Jr., Iloilo Schools Division Superintendent, diagin pahayag nga matapos sila makakuha sang lead sang identity sang sender, ila nakitaan nga hindi lang isa ka tawo ang nagahimo sang pagpamahog. Ginpahayag man sining nga pagpatalang lang ang nakabutang sa mensahe sang sender nga may unfair treatment o kung hindi patas nga pagtratar sa mga estudyante sa eskwelahan. Sunod sa opisyal, wala sang maltreatment sa mga bulutuan. Ginasiguro sunod sa iya sang Department of Education nga safe kag mainabyanor mga eskwelahan para sa mga estudyante. Dugang pa ni Cervellon, isa ini kapamaagi sang sender bilang pagpangguba lang o kung pagpanggamo sa mga eskwelahan para sa iya personal nga interes. Pahayag pa niya kung matuod gid man nga mayara sang maltreatment, mas maayo kung magpakilala na ang sender kag itudlo sini kung sinong manunudlo nga may hindi maayo nga treatment sa mga estudyante agod nga matagan sang solusyon sang Department of Education ang mga problema. May presumption kita nga a small group of person na nag-operate sa amon nga bomb threat nga ginahabol nila sa mga school. Hindi din sila damo o small group lang sila. Kaya hindi man ini isa lang ka tao. Kung ako magtanaw, pang lito lang kung sa Tagalog lang. Pang lead lang ina nga statement nga ginagamit nga maltreatment. Kay may mga schools nga wala gani issue sang maltreatment nga tapos ang balon pa nila nga may maltreatment, no? So mga pang-mislead lang ina nga klase ka statement agud matalang ang aton public. Nabarian ang pahayag ni Dr. Ernesto Cervellon. Sa kaangot nga balita, ginatudlo sang Iloilo City Police Office ang pagbinuligay sa mga pulis kag nagkalain-lain nga eskwelahan nga isa sa mga rason kung nga nakilala ang menor de edad nga suspect sa likod sang pagpalata sang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. Kahapon, gin-turn over sang iya lola ang iya apo kag gin-refer girayon sa Women and Children Protection Desk. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga sa inisyal nga investigasyon kag sa pagsunod sang kapulisan kag schools officials, natukiban nga ginilog sang menor de edad Natukiban nga ginilog sang menor de edad ang estilo sang paghimo sang mensahe sang bomb threat. Sunod ini sa ginapang forward sa group chat rason kung nga napuhag ang eskwelahan. Ginapasiguro sang ICPO nga husto kag wala sang nalapas nga proseso sa paghandle sang kaso. Ilabi na bangod menor de edad ang involved. Pulihin na niya nakabato ng Fort San Pedro na nabuot bala sang pag-trace up. Ikaw diin mo ni naghalin ang nabaton mo ini nga screenshot or ang message kanina sa GC, diin nga halin nga GC kay sino nga personalidad sa tracking bala kag pagsunod no sang kapulisan kag sang mga school officials naton kag tanan ikaw mo ni nga nalabot ni ang minor de edad. Nabatian ang pahayag ni Police Major Sheila May Sangrines. Pahayag pa sa ICPO, naglabot na sa 35 kabang threat ang nabaton sa mga eskwelahan sa syudad. Lunsay negative ang resulta sang ginrespondehan ukon buot silingon, wala sang bomb threat o kon bomba nga na-recover. Dugang pa diri, mayaraman sila sang mga team kag mga eksperto nga nag-assist sa pag-imbestigar sa cybercrime related nga mga insidente. Padayon ang investigasyon sa mga otoridad kag nagahingyo ang mga kapulisan sa publiko sa ang kooperasyon agod malikawan ang pagpalapta sa impormasyon nga hindi kumpirmado. Nauyatan ini sang aton nga mga IOC or investigator on case sa mga nagaresponde nga ini. We are closely working sa aton nga mga cybercrime investigator sa RACO. Although nga ang aton mga pila ka mga IOCs diri ginpaidalo ini siya sa mga trainings mo, mga basic bala nga kwansang pag-usisa sang pag-imbestigar sa mga cybercrime cases. So galing kung medyo komplikado bala, kinanglan tagidya ang eksperto ka pila ka mga IOCs diri na ginpaidalo ini siya sa mga trainings mo, mga basic bala nga ang mga gamit bala. So ay kita sina ano pa nagapangayog kita bulig sa aton nga RACO 6.